Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among nga website www.digicastnegros.com. Kaag sarama kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. PNP, nag-ausisa kung paano nakakuha sa soft copy sa dokumento ang nagapamaike sa vaccination ID sa Bacolod. Mass testing, ginpatigayon sa Hall of Justice, 28 naging antigen positive. Lalaki nga may kaso nga rape, ginaligar, ginabdak sa Bago City. Silay City Hall, kag iban pa nga mga talatapan sa gobyerno, ginpaidalom sa temporary lockdown. Kaag sa good vibes, misis ka nasunugan sa balay, nagpasalamat sa mga bombero nga nag-turn over sa iyang vault kag 10,000 pesos nga cash. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, reshuffling sa mga election officers sa probinsya ang ginpatuman. Nag-report na kaina sa Comelec Bacolod Office si Acting Election Officer Attorney Revo Sorbito bilang talos ni Attorney Cathrina Trino Canya nga ginreassign sa San Carlos City. Si Attorney Adrian Arellano nga temporaryo man nga na-assign sadto sa Bacolod Comelec amo ang nagabulos kay Sorbito sa La Carlota City halin sa Sipalay Comelec Office. Gintala naman si Corazon Villaseran sang Comelec Bacolod bilang acting EO sang Don Salvador Benedicto. Ang reshuffling sa mga election officers sa probinsya ang ginmando ni Comelec Chairman Sheriff Abbas. Posible pa mapatuman ang revision sa reshuffling sa mga election officers antes sang May 9 elections. Sa number 9, 4.5 million pesos nga baloro sa bulig ang ginpanagtag sa probinsya sa Negros Occidental sa Banuasang Hinubaan. Mga apektado sa Bagyo Odette gikan sa Barangay 1, 2 San Rafael, Damutan, Talakagay. Kag Bakuyangan ang mga nagbaton sang banana seedlings, mga balde, corrugated kag plain GI sheets kag food packs. Ginpatag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga pumuluyo nga base sa national guidelines 5,000 pesos ang maksimum mabaton sa isa ka pamilya nga financial assistance. Sunod sa kay Mayor Ernesto Estrao, labing apektado man ang hinubaan sa mag-igo ang bagyo nga Odette. Panguma kag pangisda ang ginasaligan sa mga pumuluyo nga apektado man ang palangitan-an. 30 tubtob 40% pa lamang sa kuryente sa Banwa ang nabalik. Sunod naman ang nga bisitahan sa probinsya amo ang Banwa sang Ilog. May mga 198 million pesos man ang probinsya nga nabaton gikan sa national government, private sector. Lakip na kaugalingon nga pondo para sa bulig sa mga nahalitan sa Bagyo Odette. Sa number 8, masobra sa 700,000 pesos nga balor sa nga ginaalegar shabu na recover sa buy-bust operation sa isa ka subdivision sa Bacolod. Arestado sa buy-bust operation kainasang kaagahon sa Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte ang isa ka high-value individual matapos ini makuhaan sa masobra 700,000 pesos nga balor sang ginapatihan shabu. Ang ginakop amo si Oliver Hong nga suno sa pulis mayara pa sang pending warrant of arrest sa kaso may kangtanan man sa illegal nga droga. 15 tanan ka sachet sang suspected shabu ang nakuha sa iya. Detained na karon si Hong kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 7, sa Himamaylan City, isa ka maang patay matapos nga gintiro. Ginpatay sa Lunes ang wala pa makilalaan nga persona ang 49 anyos nga mangunguma nga si Ricardo Iwayan sa humayan sa Barangay 3 sa syudad sang Himamaylan. Sa investigasyon sang Himamaylan PNP, nagakarga lang si Iwayan sang ginani nga humay sang siya ang ginpalapitan kag gintiro sang suspect. Nagtingwa pa magpalagyo ang biktima o galing liwat ini nga gintiro sang suspect. Ginahibalo pa karon sang PNP kung ano ang motibo sang suspect sa pagpatay kay Iwayan.
Sa number 6, may masobra na 5,000 ka mga kabataan nga nagapang edaron 5 tubtub 11 anyos ang yara sa master list sang luyag magpabakuna sa COVID-19. Ginahulat pa sang mga local government units ang mando sa Department of Health para sugdan ang vaccination program para sa 5 to 11 years old. Wala pa man sang emergency use authorization para sa brands ng vaccine nga gamiton para sa mga kabataan. Pero mayara na sa masobra sa 5,000 ka mga menor de edad ang ginrehistro sang ilang mga ginikanan para makabaton sang bakuna. Ginsiling ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod EOC, may kapin sa 100,000 ka mga 5 to 11 years old ang target nga mabakunahan sang syudad agud nga mapangapinan sila kontra sa virus. Padayon man ang registration sa mga kabaranggayan para sa master listing sa natalana nga vaccination program sa mga menor de edad. Wala pa bakuna na nabot na para sa ilang edad. So as soon as mag-abot nila, we will definitely start roll out. So far, nagpalista pa na nalapit sa mga almost 5,000. Pero sa nga schools, public and private, nagka-coordinate na kita. Sa number 5, mga talatapan sa lokal nga panguluan sa Silay City agin pa idalom sa lockdown sumugod subo nga adlaw tubtub sa Domingo kasunod sa na-record nga COVID-19 cases. Nagmando si Mayor Mark Goles ng zoning containment o contemporary lockdown agud mapatuman ang decontamination kasubong man contact tracing. Suro sa alkalde, may isa ka konsihal ang nagpositibo sa virus kag 4 naman ka empleyado ang COVID positive. Sunod sa kay City Administrator Jose Edward Davila, ang 4 ka mga empleyado ang may 34 ka mga close contact. Ginahulat ang mga resulta sa ilang swab test. Wala labot sini, may mga na-report man nga nabaton ang syudad. Sunod sa kay Davila nga may mga empleyado nga nagalain na pamatsyag, rason nga ginpakamaayo nga ipatuman ang temporary lockdown. Ang mga talatapan nga may vital function, may naka-duty nga skeletal force. Naplastar naman ang work from home sa iban nga mga opisina. Padayon naman ang vaccination drive sa syudad. Also, we've had numerous reports sa mga employees na nagtatagtag ng dala na may mga flu-like symptoms, including members ng ilang household. So, umutong at hindi na lang yung zoning containment for until Sunday para at least maka-monitor sila ng conditions nila. And also, deliver sa important to contact tracing. Sa number 4, Midway Referral Facility para sa mga symptomatic nga COVID-19 patients kag duga nga isolation facility nakahanda na karon nga may ospital nga amat-amat nagakapuno ang COVID-19 hospital beds. Limitado na ang patient admission sa 4 ka mga departments ng Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital matapos nga may 97 sa ilang mga healthcare personnel na lakip na diri mga doktor kag nurses ang nalatnan sa COVID-19. Sa ginpagwa man nga advisory sa hospital nga halos malapit na sa full capacity ang mga dedicated COVID-19 beds. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Emergency Operations Center, yara sa masobra sa 30% ang capacity utilization rate sang healthcare system sa Bacolod. Tungod sa nagasaka ang COVID-19 cases sa syudad, gani nakahanda naman ang natukod nga Midway Referral Facility sa syudad sa Barangay Alihis nga gintalana para sa mga symptomatic COVID-19 patients. May 8 pa ka mga napreparar na nga isolation facility sa syudad kung kinahanglan. May pending naman nga request sa Department of Health Regional Office, ang City Health Office para sa renewal sang kontrata sang 40 ka mga dugang nga mga healthcare personnel nga gintalana sa syudad. Nakikita ang kaso, pero kalabanan ang kaso, symptomatic and mild. That does not require hospitalization, but we are closely observing and monitoring our hospital admission. And so far, the feedback that we're getting from the hospitals, majority are mild cases. Sa number 3, isa ka lalaki ang inaligar biktima sa abduction sa Baguio City.
Padayon pa karon ng investigasyon sa Bago PNP angot sa ginaligar pag-abdak sa isa ka lalaki sang kahapon sa barangay Abonan sa Bago City. Sa investigasyon sa PNP, sakay sa iya nga motor ang biktima nga si Johnson Garfield sang siya ang ginpauntat sa duha ka mga motorsiklo kag nga nagasunod sa iya. Pagkatapos ini, gilayon na lang suno sa pulis nga ginpasulod sa puti nga AUV ang biktima. Suno sa kay Lieutenant Colonel Joe Malong, ang hepe sang Bago PNP. Wala pa mahibaluan kung diin padulong kahapon si Garfield pero natalana kung tani ini magtabong sa iyang hearing sa La Carlota City angot sa iyang rape case subong nga adlaw. Ginihibaluman sa PNP kung bala may kaangtanan sa iyang rape case ang pag-abdak sa iya. Wala man abi suno sa kay Malong sang kaaway si Garfield base sa pahayag sang iyang pamilya, gani wala pa nila mahibaluan kung sino ang may kahimuan sini. Sa number 2, mass testing sa COVID-19 ginpatigayon sa Hall of Justice kainas ang aga. Ini ang may kangtanan sa mando sa Korte Suprema nga dapat ang mga empleyado sini ang napaidalom sa ayhan antigen o kun RT-PCR testing antes Enero 31. Sino kay Bacolod RTC Executive Judge Raymond Joseph Javier, kaupo rin City Government sa Bacolod, ginsakdag ang mass testing sa tinutuyo nga mapasiguro ang isa ka COVID-free workplace sa tion nga magbukas balik ang Hall of Justice sa Pebrero 2. May hindi magdubo sa 200 sila ka empleyado suno kay Judge Javier kag may isa naman kagatos ang mga contractual. Voluntary naman sa bahin sa mga empleyado sa Department of Justice ang pagpaidalom sa testing. Kung magpositibo sa ginpatigayan nga antigen testing suno kay Judge Javier, ang mga natungdan ang ipaidalom sa isolation. Patigayuno naman ang contact tracing. 28 naman ang nangin reactive o kung nangin antigen positive base sa resulta nga ginpagwa sini nga hapon. To my mind, this is in preparation of we resuming our work, no, and opening again the Hall of Justice. For hopefully, no, if the alert level will be de-escalated, hopefully on February 2. In the event that there is a person who tests positive in the antigen test, he will be processed, no, by the EOC and will undergo isolation, home isolation for 7 days or 14 days, depends if he is vaccinated or not. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. PNP ang nag-uusisa sa karon kung sino ang naghatag ng soft copies ng dokumento sa paghimo sang vaccination card kag vaccination certificate sa 3 ka mga sospek nga nadakpan nagapeke sini. Ang mga nakuha ng mga vaccination cards kag certificate ang halos wala gid kinalain sa gina-release sang vaccination center sa Bacolod. Sunod sa kay Police Station 1 Commander Major Ramel Sarona, ila na diskubrihan nga may soft copies ng dokumento sa paghimo sang vaccination cards ang 3 ka mga nadakpan nga sanday Lorisa Funelas kag ang mag-asawa nga sanday Maribeth kag Ivan Joros. Laptop kag printer ang ginagamit sang 3 sa paghimo sang fake vaccination cards kag certificates kabaylo sang 500 pesos. Natukiban lang nga peke ang mga ini bangod sa control number kag nagbalis karanay ang ngalan sang doktor kag nurse. Dugang pa ni Sarona, isa ka concerned citizen ang nakatip sa ila sa illegal nga aktibidades sang 3. Amukon nga napatigayon ang operation. Dugang pa ni Sarona, posible madamo na sang naisyuhan sang peke nga mga dokumento kay kadamo sila sang naabtan nga mga samples sa balay nga ginatiniran sang 3. Suno sa iya, ang natabo sa mga sospek pasampol pa lang nga seryosong otoridad sa paglagas sa mga nagapameke sa sini nga mga importante nga mga dokumento. Lunes ang gindakop ang 3 sa Barangay 24. Na-release na sila makaligat ang 12 oras nga reglementary period. Pero na-file na sang PNP ang reklamo sa pagsupak sang RA 11332 kag falsification of public documents batok sa ila. Pa-investigaran man namon nga nakakuha sila soft copy din mo na parehas gid ang ang format. Naglain lang to sa pangalan sa doktor kag nurse kag ang vial control number. Okay. Kay may control number na ang kada vaccine gali mo. Dito to nabalaan nga fake gid. Sa Good Vibes, isa ka misis nga nasunugan nagapasalamat kay gin-turnover sa iya sa mga bombero ang iya cash nga nabilin sa sulod sang balay. May report si Romeo Subaldo.
Domingo sang hapon sa nasunog ang balay ni Grace Jeneline Jimenez sa Villa Barada sa Barangay Alhi sa Bacolod City. Ang team nga ginapangunahan ni SFO1 Gelvin Mapa ang nagrespondi. Sa ilang pagpanong sang kalayo, nag-ayo ang tag-iya sa balay sa kay SFO1 Mapa nga kung pwede masalbar ang ilang nga vote kay mga importante ang mga unod sini. Wala mo ko ko nanonood to kay basta balasa ko nasa lang bolt lang. Oo. Usually, ibig ko mga banta bolt, importante. Talagang ang pinaka-importante sa sulod sa balay ang datay na butang. Tagayon niya nga nakuha ang vault na turnover sa kay Jimenez. Sa mapping operation sa mga bumbero sa sulod sa balay, nakita na day FO Turonel Ivan Labansawan kag FO1 Glimmer Villacanas nga may cash nga nabilin sa ibabaw sang cabinet pero wala malabot sang kalayo. Pagpanawag na mo sa second floor, may mga kwarta nga nabilin sa babaw sang ilang nga Durabox. So, gitawag ko din nga mo nga investigator. Pagtawag ko sa investigator, yun ang bako to. Sir, may kwarta tadi. Pag, di sila naman, tawag na lang ito si ma'am, kaya pwede naman di siya makasaka. 10,000 pesos nga cash ang ilan nakitaan, kagilayon ini nila aging turnover sa tag-iya. Suro sa arson investigator nga si FO2 Labansawan, hindi iniuna nga tion nga may nagakaabtan sila nga valuable nga mga butang sa nagakasunog nga balay. Ila inigilayon nga ginaduhol sa tag-iya. Ang pagkatapos na mo clearing, may makita kami valuable things, ginauli na bidayon na mo diretso. Right there, na ginapatawag na tag-iya. Tawag na mo tag-iya nga, sir, imune, ma'am, imune, Kung ano kwa, nala na. Kaya kung once ka maantan, basit masudlan pa natin sa iban. Nagpadulong sa kahapon sa talatapan sa Bacolod City Fire Station ang tag-iya sa balay para magikutal sa mga dokumento sa nasunog niya nga balay. Kag magluwas diri, nagpasalamat man siya sa mga bumbero kay natigayon salbar ang ilang nga vote, pati na ang iya nga cash. Po, gid na help ko kay bisan in times like this nga nakalatabo, may mga good people yapon nga willing mag-help, mga good people nga ibalik yapon nga bisan negative na ng good heart pag sila nga ibalik ang makita nila sa sundo. Masobra sa tunga sa milyon ka pesos ang halit sang kalayo sa balay ni Jimenez, pero nagapasalamat siya sa gihapon kay may tampad nga mga bumbero nga nag-uli sa iya nga kwarta nga labi niya nga mas kinahanglan sa subong. Barb, sa panahon subong, especially kung given pag nga nasunugan ka, 10,000 is 10,000, naku na siya nga bulig. Oo. Pero grabe, Ming, no? Na-save ang 10,000. Wala siya nasunugan, wala siya gapon, intact. Meant pag ituming sa iya. Kaya kabulay ba na masunugan, no, Ming? Oo, bugid. Pero mo na gani, Barb, nga kadako sang pasalamat niya nga ginbalik siya. Pati ang vault nga, nga may mga importante nga documents. Obvious kids sa smile ni Mama. Namugid. Kaag amayan itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.